Standard Time, 1:43. Ang Ayun hapon, sa itong sinigra ko rin mga palabas ni kumusta sa inyo? Welcome sa programa This is My Life, ang mga edisyon, Nobyembre, ano na ito? Nobyembre 8, previous year, 20, ito lang pagpanamusta din sa inyo itong weekend, anong kaplano ninyo dara at ipagpahimunan ko lang ng isang himuon, kaysa gihapon pinangnanapon ang paghalong-halong, no? Pinanggapon sila maghalong. Although medyo ayan-ayan ang atong sininga report sa dalagang sa COVID-19 pandemic natin sa mga tubang. Pero sa gihapon pinanglan na director sila for gihapon kita, hindi nagmagsalig. Diba sila Wilma? Yes, pero niya gahapon sa mga nagapulo pa wide kasi gintapoy sa pagpanglaba, sa pagpahimo sa sigod sa balay, sa preparo sa pagkaon mo, pero pagpahimo yan sa kusina, sa kwarto, sa kanina. So, sometimes nagpakuhay sila, nagasilusan, hindi ka nilay, may ano, hindi sa kusina, kasi ito yung upod din yung sinisapon sa pagkakalat. Basta pala matinaan-ari lang, okay, kasi sila, yakaroon na ako. So, relax ka mo dira, sa inyo mga radyo, siya, ikaw sa Facebook Live, itong sinaction drive, solid 684 or 684, at balagan kita sa sulit anak, action drive yung solid live, nag-provide sa amon na gani website. At naman ito na muna mga pagkita na kaya amon sa English Center, magmuwa sa amon sa Facebook page, action drive yung follow. Sa website, ay 24/7 na lang itong mga malita. Pwede ninyo dira iyamas, answer mo sa time. Log in ito sa www.actionradio.com.da. Diba? Ito mo pa. Yes. Nasa senior sa doon sa natin ang pagpangamusta. Kaya kung ito sa malabutan sa itong sinipong pangalagan karon kahapon mag-luwas bilihan sa Sugar Street Bacolod, yes. Provisi Fernando sa Occidental sa Dugo sa ito ng Dito, Marta iting namon naman sa islahanan. Adi man yawain sa Pilipinas, ito na nagkamon live. Siyempre sa mga iting natin naman sa islahanan, klaro ina para sa ilang signal matong nilihayin niya sa Bacolod, relax lang sa modera. Kaya man sa ibanin ka mga puntos na mga kautuloy na ito, nila ka-uport paagilian sa live. Sa YouTube, sa YouTube, or sa Facebook. Hindi man ang nag-secret comment ang sa aton siya Facebook Live. Pwede ka modera. Ganyan, relax lang sa modera. Kaya magluto sila siyempre man. Kita lumaan mo, matag na ito sa sa iya ka lang na porque ala kita Wilma. Ang aton sinigamay lang, siyempre patiklat pa natin atong dalagang siyang panahon. Kaya siyempre magluwang sila. Ang aton natungod sila pangatubang na ito yung pandemic. At diba, ang COVID-19. So, pinanglan relax lang kita. Padayon sa diapon na kung natungod sa mainit-init sa ang pagpapunta ang vaccination, kasi karoon nila, niya talakay, kasi karoon nila sa atong sinigugyan ng posibilidad sa ginatawag mandatory COVID-19 vaccination. Magluwas, kasi sila, kasi karoon naman yung pag-get. Ang tuo, diba? Ang yung natin to face classes sa kanang college degree program. Galing
sa nila, sila lang ka mga eskulaan dito sa Metro Manila, nga din-approve na inasan Commission on Higher Education, kasi naman sa iting na mga lugar or sa iting na mga probinsya nga manupo niyang bukag na ano pag ganito dito yung luwag sila ang awa lang sa depende kung ano alert level. Panuon ko na karon kasi bugar naman sa Pilipinas. Ngayon kanila natin na Pilipinas natin para sa Miss Globe 2021. Yes, ang Miss Philippines sa mga corona sign. Una siya. Panuon na ito nila. Kasi ako doon sa buong adlaw, wala sa istoryahan niya, wala sa masakon niya, tulak sa siya hapon. Hindi na siling kami na sa ulo. Ako na natin sa tipo karoon hapon. Sakit na sa ulo. Sakit sa ulo, pero madamo sa nasunto na alagad kita sa ulo. Damo rason nila. So, ako naman share sa inyo, pero nga naman sa mga home remedies lang. Kaya hindi na tayo magbakal sa over-the-counter or bulong sa kusika. Ano ba naman sino effort? Kasi kung nag-iindi namin, kaya sa ulo, kinanglanan na yung medical attention lang naman. Pinahapon to Pikuya, pero na ako sa syempre ato man sa result kasi naman sa mga update, then relax lang. Kamodera sa inyo yung respect mga radio. Kaya sa ito yung mga karoon kalikan po na iya sa inyo sa sinuman niya hapon. Ito na nato natin mga kauturan niya nagkikilingan sa mga press na mga matahong na bulak sa hapon. Sa likod sa bako ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga kasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa maya sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasi nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasi nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tigpululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tigpululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tigpululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sa Philippine Standard Time. Well, anyway, mga musta tani kaga may mga tanay wala tawi mayong hapon da sa ilaw. Mayong hapon lang da sa inyo sa nagaupod sa etong pininga hapon. Ba, Mamilili, Sir Melili, I'm sorry na kay Sir Melili Orligo. Yes, good afternoon. Mayong hapon na tamyaw, lang ko no. Happy to birthday Subong kay Marciano. Happy birthday Subong kay Marciano Buga sa Woodstock. Na dila sa may Woodstock sa may barangay Tangom. Happy birthday sa imo. Halin kay Melili Orligo. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Judge Marites Barbasa Gumahin of RTC Branch 31 on her birthday today. Abakadamo gali sa inyo, nga sa ulog sa inyo birthday subong adlaw. Thanks a lot. Stay safe and always praying for you, Ma'am Wilma. God bless and more power to Action Radio Bacol. Ma'am, thank you, gid ha. Salamat, gid. Or Kathy Kim Eriman, good afternoon. Maria Teresa Hocalinia, mayong hapon lang tita. At tamyaw lang, tamyaw ko lang sa akon utod. Na kay Mary Jean, Inday, kung Marihian, Inday, do something na muna, ma'am. Sala lang pag-type mo or akong sala man. No, mayong hapon, Action Tita Ana Zinodo, kay River Yoga, mayong hapon man. Jen Acosta, mahay, Tita Wilma, good PM. Salamat kit sa imo dira, John. Kay Sabre Nilina, I call RL, tamo kinabala. Okay, so sa imo, salamat man. Good afternoon ko na Tito. Ask lang ko tayo ni Corn, ano name ibutang ko? Name umutang ko magkuha ko sa cash of yes, halin sa inyo. Si Lucia Aliling niya. Atong winner na ton. Okay, ano lang ka si Tawe sa mo ma-PM na kung sino ang sender, kung sino gidngalan ang ibutang no, para sa pag-claim ninyo sa inyo sininga 500 pesos nga cash iya. Action Radio Philippine Standard Time alas 2:08 na makadto na si Tito Reyes sa itong sininga sa itong sinistoryahan karon nga hapon. Masiling tabala nga, para sakit sang ulo, ano ginaya tawi? Napamo ka na mula. Para sakit sang ulo, ay na
gamay na lang nga informasyon na nga nga i-share sa inyo. Pero ini nga informasyon makahatagid, bulig bisan paano. Jutay nga ihibalo para sa inyo. Di ba? Hindi na tama kasi nga mabakal patabulong sa over-the-counter, sa mga butika, na basta kaya sang powers na itong dibla, ginaugtom talang na, iban ay kulang na sa inom sang tubig, gutom lang na, di ba, mga reactions, mga mo nang iba, basi kulang, o basi nalipasan ka lang gutom at pagkaon to. Ay, pag inom sa tubig, basi kulang ka lang tubig, na-dehydrated now. Pero magsiling ka, sige daw ko, ulo, kadali sina, solusyonan para sa kitang ulo, di ba? Pero wala lang sa kabalo na kung kaisa, nagakinanglan na isang seryoso na atensyon, na inaman na siya yan, no? Pero kung mga siling na ito, mga usual, mga ordinaryong mga kitang ulo, pwede talaga niya ignore lang, mabatuan, na wala siyang ginainom nga bulong, di ba? Yes, Ibandra. Ipahuway lang mo na siningalan na itong mga relaxation techniques kinanglan. May iba naman pa-acue, di ba? Acupressure. Ka-experience kung nabala sa acupressure. Acupressure o kung acupuncture nan o kung warm compress, makabuligi din na para nga makabatsyag ikaw sa katawhay kung nagkasakit sa imong ulo. May mga pilaman sa mga home remedies sa mga kontra sa sakit ng ulo nga dapat nyo man mahibaluan. Kung nagasakit inyong ulo, para sa nagasakit ang ulo, ganito ang sakit pala sa ulo nga daw nagahalin sa isa ka area, pagkatapos ng gamat-amat ka sa iba naman nga parte sa atong ulo, pariyo sang natawag migraine headache na ang himuon mo, may ara kada inang sinatawe. Na suludlan. Nga pwede, tabala mabutangan, init na tubig or cold na tubig para sa cold or hot compress. Inahimuon mo either hot or cold compress sa parte sang imo ulo, kundiin una mo nga nabatsyagan. Let's say, kung dali nga sa imo sentido, mo una nga nabatsyagan, tapos doon nagsakan, dali tunga, tapos doon ka pa naog na adikwa ka to. Either hot or cold ang ibutang mo na pagkatapos ibutang mo diri sa imo sininga sentido. Diri sa imo sentido gani din. Ari di ay kung ara ka mo naka-live makita niyo kung natudlo di Tito we. Ang sentido naton ari sa puntas ng kilay tabla pa sa ulo tayo. Nara, di ba? Dalom sang sa puntas ng aton eyebrow na bunubo ngayon. Nan. So dira mo una na batsyagan ang kasakit. Amo na habalbal sa mga experts. Pwede man cold compress na ang mabugnaw na temperature may numbing effect nga makapadulas ang sakit. Inaba lang daw inihikapon mo din na makabatsyag. Pagpalang nagdudang ka pala namol siya na para himuon na pwede man kung wala kabulutangan para sang hot or cold compress mo, pwede kung may sibin ka, ang sibin, amo na natawag madam towel gamiton mo. Ang sibin ay hapos na nahimuon kung wala ka man nabulutangan sang init or bugnaw nga tubig. Ibutang mo lang na isa sa freezer, no? Ibutang mo na isa sa freezer for 10 minutes. Pero okay ba na magamit ka ice pack nga ibutang na kung migraine headache. Pamalo ka kung migraine headache. Kahit yan, di ba akong migraine, dumatunga lang yung kasakit sa papis ang ulo mo. Ba daw masintak. Sa lugay-lugay. Ba daw, ang mata mo daw, kundi nga side lang na ha, daw magusto ng mata mo, nagaluluha. Di ba na, no? Paamo ko na si Tawe. Pero may ara pag-ibisa. Sa tension headache naman, mas mayo gamit ka hot compress. Man ang tension headache nga ginatawag. Ano ito ang tension headache? Ang ginatawag. Sa masamya resulta na sa sobra-sobra na stress na ang pag-relax ang stiff neck kag shoulder muscles makabuligid para nga ma-relieve ang among sina nga klase sang sakit sang ulo. Yes, mas nami po ninda mo. Itinanglan, i-relax mo ang imong shoulder muscles
ang imo di kon magsakit may ara di ba sakit ang ulo mo tungod sa stiff neck uy nami gali diraya hindi cold compress kundi hot compress. So makita natin kung migraine nga klase sa pagsakit sang ulo no migraine headache cold compress ang nami na kung tension headache ano yung tawag yung sakit sang ulo nga wala ko no unod ang bulsa ano ko ayo wala naman na iya ba nga mga anak mo butang ka na sa tension na pwede nyo magamitan inassign hot compress. Ang isa na mention kay na ni Tita We ang acupressure na ang acupressure naman amo nang pag-apply tabla sang pressure sa specific parts ng atong sinilawas. Let's say kundiin dira ayon kung diri sa ulo or diri sa pero kung hypertensive ka hindi ka magpa-acupressure ha kahit mga veins ang mga ugat-ugat na hindi pwede. Dili lang sa tunga-tunga diri sa babos ng kilay tas tubangan pwede na ma-applyan sa acupressure. Pwede ina himuon sa sulod sang pila ka minuto. Mansuno man sa mga experts naton. Mas nga makabulig ina. Kung himuon ina ang acupressure, dili sa puno sang aton siniskal or bagul, mulutan ni or dili na siyang magpuno ganito sang skaldina. Dili sa may tangtubo tayo na kaya nga makapabulig man ina sa pagpa-relax ng tensyon sa atong sini mga muscle sa liog nga sama-sami apektado sang tensyon headache. Pero as mentioned ni Tito Will, mga kung ikaw hypertensive, taas kaya blood pressure, ba hindi gid anay na yan, man mabudlay, kundi hindi nga makapulpa sa wire. Okay, gid na. So para himuon mo na, may ara bala na from Memorial Sloan Catherine Cancer Center, may ara sila gin-post nga. Pangitaon mo ang space sa tunga sang imo, yes, amo na siyang nahimo ko. Ang pangitaon mo ang space sa tunga-tunga sang imo index finger, ang index finger, tamo niyong labang sa tunga-tunga sa aton index finger, sa wala naton nga kamot, ari, ang aton left hand, ari aton index finger na kagsang aton nga kamalagko na ang aton kamalagko di ang makita ta hindi bala bag paglingin gani ulo or sorry kung may nagkakami bang kung daw masuka din na napislit kay kami ari may nagbilog-bilog na di mo dianan ina ang gamiton mo nga mapisil-pisil mo gamiton mo kamo nang ginatawag nga pressure point amo nang L1 that's for upon hagu na maka pa-relieve git sa sakit sang ulo na ang himuon naton amo na ibutang mo ang imo sini nga right thumb na kag ang imo man index finger or ang imo sini point finger na sa tunga sa dalom pagkatapos hulag-hulagon mo pressure gamay palibot-libot na kay nami siya. Try nyo da bala. Ako muna ako nahimo bisan na pungko kung si isa na tandaan lang kinanglan mag-inform ka man pero hindi ka dapat masakitan. Hindi man pagpatamaan nga sobra-sobra kapag pag naumpawan ko gudo ko palang hubag iba mag-apply na may ara din man niya kamot nga mamagdaan may ara man mabugat nahimuon mo lang na try mo for 5 minutes. Okay. Isa pa gid ang relaxation techniques. Relaxation techniques, kalakip dira, kalabanan, yoga, di ba tawa? Yoga, meditation, breathing exercises, inhale, exhale, makabulig man inaya sa iban pag nga klase sang kasakit sang inyo ulo. Particular na ginatawag ng cluster headaches na ina sa nga klase sang sakit sang ulo, mabatsyagan ina sa likod sang mata, pwede ina nga ma-relieve pagi sa deep breathing. Dalom nga pag ginawa. Inhale, exhale. Kami ara, na-experience na, nakasakit. No, sa likod sa inyo mata, experience ko na. Pahimo nyo, pwede ang rhythmic breathing bala. O kung ining pag ginhawa sang, one would say, rhythmic breathing. Amo ni siyang pag ginhawa sang malawig. Malawig nga mahinay, isip ikaw from
1 to 5, kadungan sang paghaklo mo sang hangin, na kag pagbuga mo sang hangin, amat-amat. But singanon, inhale, exhale. Amo nang rhythmic na inhale, exhale, pero hinay, palawig-lawig ginawa. Na pag inhale mo, ako palawig-lawig ginawa, maano kuya, mabato kuya, na pero mag-inhale, malawig ko mag-inhale na. Kapag exhale mo, amat-amat, pero sa inner mind, nag-isip ikaw 1 to 5. Di saan maka 1 to 10 kapag gani, di ba, ka mo pag-exhale, 9. Daan muna siya mo, try nyo man ina. Isa pag dito will ang diet. Yes, arang diet, kasi kan anay na na. Inang mga pagkaon, bala nga may phenylalanine, na phenylalanine, no? Phenylalanine, amo na siya kang may theramine, makapataas ina siya sa frequency sa atong sa ni migraine headaches para naman sa iba nga tao. Na inang phenylalanine, amino acid ina na sama-sami makita sa artificial nga mga sweeteners artificial nga mga sweeteners, mga may ara liquid sweeteners, di ba lang, may ara na kalamay, syempre. MSG pagyan, na mga medicine, kag mga pagkaon nga may nitrate para sa mga processed food. Ako sa tugtod makbalan ko may ano mo kung may MSG nga gin-prepare nga pagkaon. Mabatsagan ko nagtutunlan ko din yun na. Ang theramine naman, isa ina ka compound nga nag-produce ang breakdown sa amino acid. Kag ina iyan na makuha na natin sa mga smoke, o kung sa mga fermented foods, makahulubong nga ilimnon, sa inang dugay na nga cheese, pero sa parmesan, kag mga blue cheese, na halong-halong lang. So, para malikawan natin ang sakit ng ulo, suggestion lang gid, ha? Para natin malikawan, suggestion lang gid, kaon gid kita 3 times a day, na until pwede kita maka 4 times a day, pero small meals, gagmay lang nga kaon. Sa bilog iyang adlaw. Instead nga, duha lang sa isa ka adlaw, pero duha ka large meal. Nan. Amo na yung mabulubudlay na ako masiling, ako kadwa lang ko yun. Ako gapamahaw pa niya, gapanyapon. Gali kay bira-bira man. Hindi namin. Na, bisan kaapat ka magkakaon sa bilog na adlaw, pero gagmay lang kaon mo. Okay, yes. Na, ang mga pagkaon naman nga rich sa protein, kag dietary fiber, pero yung sang almond seed shares, makabuligid ina man sa pag-away sa kasakit ng ulo, mas ka-relieve man. Kag kinanglan stay hydrated man ikaw. Inom kagid tubig. Buhin-buhinan mo man ang pag-inom sang dehydrating beverages. Tayo iya sang alak, kag kape. Na, kinanglan 8 to 8 to 16 ounces ang tubig kada adlaw. Tugtog 3 ka oras na kapag inom mo. Kung makabatsag ka sa duty nga kasakit, amat-amat lang. Pwede man vitamins or supplements. Kaya kadamo sa mga vitamins, damo sa mga supplements kag mga herbal remedies nga, maka-tap na or makapugong sa kasakit ng ulo mo. Especially ang migraine. Mga palangganaton nga mga tagpalamati, itandaan lang ginaton, iling natural remedies nga din-share ni Tita Wet sa inyo ya karon nga hapon. Ano makabulig din na para nga mapanami ang circulation sa nga itong dugo sa itong lawas. Kaya nagaserbi ina nga anti-inflammatory nga nagadalaman sa madamong nga oxygen sa itong tissues. Kaya nagahagtag man sa mga relaxation sa itong mga muscle. Kaya nagahatag man sa direct pain relief. Direkta iya nga pahagan-hagan sang kasakit. Diba? O let's say, supplement abi, na ginarekomendar. Magnesium, no? Magnesium, riboflavin, may araman coenzyme, Q10, ang chamomile, kag ang feverfew. Tandaan nyo gilang, inang mga na-mention pag ginaton nga mga home remedies ina, sila lang ina siya. Ina, posible man makabulig sa inyo na ba siya gan? Nga kasakit, may araman nga hindi. Kung hindi siyang ang lawas mo sa mga napamensionar ni Tita Wilma. Kagkuhan, wala gani effect na sa imo, hindi ka gin magduha-duha.
Amo na sila nila, see your doctor na. Kay nesa sina nga pagi mahibaluan ang mas dapat ginihingon or aksyon sa imo para nga madula ang mabatyagan mo kasakit sang ulo. Basi lain iya ang cause na. Ang boting ang rason kung nagasakit imo ulo. Mas maayog yan nga magpatanaw ikaw sa doktor. Amo na iya nga. Pero kung mga masilini titawi na mga masarangan lang nato, wala din niya problema kag mga ordinaryo sa sakit sang ulo, di ba? Yes, amo ina titawi ma. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 2:24 na. Kaya sige sa oras. Ang aton bala titawi ang doctor's recommendation. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan. Okay, your choice gid no. Okay na. Manamyaw si Tawiana isang mga ara sa iton sini live no sa Facebook. Sa inyo dira, yes, good afternoon. Na ang kaapo ni siya Tawi how no. Ara dira dali lang. Ma'am Lani. Ma'am Lani rumiyan lumayong hapon Tawi naga-monitor ko Okay, karon kara na sa radyo. Makalit na siya sa online kay ti siling niya mahulugudlay man ay chintihan na ni Tawi Ma'am Lani ha. Okay lang na siya Ma'am Lan. No, and good afternoon lang dira sa imo. Okay? Salamat gid kag gamayong hapon. Ana sinoro thank you gid kuno. Ma'am Virgil Pinda, hello to the web present naman kami diri sa my Silent Homes. Upod mga friend ko diri Thelma Iguico, kay Lydia Jennifer, kay Lydia, kay Jennifer Hormigos, kag duha gid nga mga apo. Russell May, excited na sila sa ila horoscope. Salamat Tita We and God bless you and your family sa inyo mantag sa kapamilya. Mayong hapon kay Govbong kay Governor Lacson, kay Vice Governor Jeffrey Congressman kay Vice Governor Jeffrey Ferret, kay Congressman Greg Sataya. Wow ha, mga fans ang ilagin mga avid nga mga ano na Inday. Okay, salamat kid kag yes LC, basta LC Carbakil sa Canal Tubal. Good afternoon. Greet ko sa mga taga Kawayanon. Speaking sa mga taga Kawayanon. Ay, ang mga taga Tuyom dira. Sa atin mga suki. Inday Lila, sa inyo tanan na Levi, pamilya Kanya dira. Mayong hapon sa may Tuyom Kawayan. Mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Salamat kid. Kanay sundaday no kay Ma'am Maria Teresa Felinia, mayong hapon lang Tita We. Tamyaw ko lang akon utod. Ito si Mary Jean. Mary Jean, kasi Inday. Subong ko lang nag-gets. I'm sorry. Okay, tamyaw ko please. Okay, may please just si Sir Mileli. Vanessa Starme, Eugene Kirillagdon, Lily King, Raymar, Shuwato, Imperial,
Marilyn T. Barker kay Yvonne Noel Amar kay Alex Montesa. Yes, good afternoon. Sir Milili 6 was birthday mo ay Domingo was. So advance happy birthday lang sa imo sir. Well, anyway, okay lang na siya. Pamati kami diri sa Coco Eatery, Maaw Public Market. From Noy, Erwin Dicatoria Gonzalez. Erwin Gonzalez, kamusta lang ka mo dira na? Kay Inday Giselle, pagin Franco, dumduman ko na si Inday Giselle. So dira sa may Coco Eatery, sa may Maaw Public Market, hi and hello, mayo lang dira nga pag dugay-dugay pamahaw na. Damo, jutay na lang guro sudan da sir ay ang bilin. No? JJ Bisuperal Calanza Emesino. Mayong hapon dito Wilma, watching live lang ko diri sa may Barangay Carabalan, Himamaylan sa Tikla. Okay, God bless, more power. Okay, salamat kid. No? Kag mayong hapon lang dira sa inyo. Tia Kim. Okay, kay Rena Helia. Okay, salamat gid. Relax lang mabalik lang karang si Tita We naman dugay-dugay. Okay? Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
aron nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Do not just throw away questions and statements. Kasmarang aton sining nga Facebook. Aksyon na Radio Philippine Standard Time ay mayong hapon dagalian na itawe kay sino ara siya na. Dire sa may purok sumil dos dire sa may purok sumil dos mayong hapon lang dira no sa mga suki dira kay Cecil nga umagad ni Chay Carling nga asawa ni Bobby namo ginambal si Cecil nga umagad ni Chay Carling nga asawa ni Bobby, salamat sa imo kag kabugos mo nga pamilya. Dila man sa pamilya Salgo, sa pamilya Esforzado, salamat gid sa inyo. Kag syempre kay Jerome Dinoy kay Ruming mayong hapon, amo yung may manamit di nga bingka kag puso manog masuki ginada sa ila iya sa merkado. Kag syempre dila man sa may magasumil pag ginada mo, na dila sa ni Chap na baho. Salamat gid sa inyo pagpamati kag pag-upod adlaw-adlaw sa Action Radio Bacolod kag kay Tita Limas Pastelino. Salamat gid sa inyo. Inday Lani Romiano kabati kada. Kag ara man si Inday Norma kag si Inday Grace. No, so barangay 38. Thank you so much. Okay, Tita We, ano naman ang atong ay hindi. Nahambal ko sa inyo update kita sa dalagan sa atong sinipanahon kay kabalo kita nga dan may low pressure area mo. So ining low pressure area sunod sa pag-asa mo ining nagadala sang magalumo naton nga kalangitan, may mga pag-ulan sa pilaman kabahin sang Palawan. Dito sa Puerto Princesa subong iya ang low pressure area at kag syempre upod man niya dira ang hangin nga amihan ang northeast monsoon nga ina nag-aapekto man sa bahin sang Northern Luzon. Tibot silingon, ang Palawan magalumon nga kalangitan lapta-lapta nga pagpangulan. Nga pag-ulan kag pagpanaguom tungod sa low pressure area kag sa Visayas, Mindanao kag iban nga bahin niya sang Luzon, especially Central Luzon. Mimaropa, Bicol Region, kag Calaboy Zone, may pagulugalom, di ba? May pagulugalom, tugtog magalumon nga kalangitan, may araman panalagsa nga pagpanalithi, pag-ulan or pagpanagubi, nga tungod man sa localized thunderstorms, nga may posible, siso ko magbubuo, dabas ko nga ulan sa pila kabasin, baha-baha man, di ba? Diri diya sa amon, sa Western Visayas, kay ari kami diri, Negros Occidental, kag siyudad sang Bacolod, magalumon, pagulugalom tugtog magalumon man nga kalangitan sa pila ka bahin, may ara man mga lapta-lapta nga mga pag-ulan. Kag ang taob lang Tita Wilma, ang taob sini nga udto kaina lang sa udto alas 12 just sa 8, ang una sa kaina sang aga alas 6:01. Ang adlaw bo temprano pag siya kagina nagsanag ng kalibutan alas 5:36 pa lang iya dasa naaw ng kalibutan
Kay timprano pagkaron, dulom na naman. Sunset na. Matunod siya ring adlaw alas 5:19. Kag ang temperature range naton is from 26 to 31 degrees Celsius. Okay, inaton sinigamay ang pasiklat sa pag-asa. Ay congratulations sa Miss Philippines, si Maureen Montaigne. Montaigne ang pag-pronounce, alang-alaman na nga Maureen Montagne, titi daw mix ini siya, di ba? Maureen Montaigne, koronahan nilang Miss Globe, ining Filipina Beauty Queen. Koronahan bilang Miss Globe 2021, sang patigayon ang Grand Coronation Night sa Tirana, Albania, na Sabado, sang aga. Pinilang kaina lang sang aga. Kaya Manila time, di ba? So, kaina lang siya, kaina dito sa Albania, patigayon ang Coronation Night para sa Miss Globe 2021. So, bugkal na naman sang Philippines. Dugang sila nga mga detalye, bantayan lang diri sa Action Radio Bacolod. Ari, sila man naton ka mga updates. Kay tisa naman siya ni Tito Kaina, nga ginatalakay sa karon sang atong sinigobyerno kung paano i-implementar ang ginatawag. Mate ha, paano i-implementar ang mandatory vaccination against COVID-19 na para nga labi pagin nga padamo ang coverage rate sini. Amo nang ginpabutyag iya sang spokesperson sang National Task Force Against COVID-19 nga sa Restituto Padilla Jr. Amo nang balik sabi niya, amo nang issue subong sa IITF. Amo nang issue subong sila, amo na sila nga nag-diskusyon sila para nga kung pwede bala padayunon, pwede bala dayunon ang pag-angkon sa ang pagpatigayong sa mandatory vaccination. Si amo nang hibiluan naton. Kung imando na gani ang mandatory vaccination, wala yung pang hindi mo, ano ihan man, hindi, may matarong, may ara, tabala, tawhanon nga sinamatarong sa mga hindi magpabakuna. Pero for your safety, si Titawe, gahambal din, magpabakuna. Diba? Yes, magpabakuna din. Importante ina kaayo. Kantuan ka ni Balagamay lang tawi ang face-to-face classes. Actually, sa aton, hindi pa man guro, pero sa Metro Manila, nakahintasugtan na yasang Commission on Higher Education mo or CHED, na patigayunon, mo na yung pagpatigayon sang ginatawag nga limited face-to-face classes sa tanan nga degree programs sa tertiary level, na tertiary bot sa college, na sa may Metro Manila, kag sa mga lugar iya na sa mga lugar nga yara sa idalom sang alert level 2. Amo ni mga low risk area na siling ni CHED Chairman Pupoy de la Vera, amo ining ilan na isugtan sang IATF sa diin subtob 50% capacity ang pahinubutan iya. May mga kondisyones man ang task force nakit na dira ang pagka fully vaccinated sa mga estudyante, ang mga faculty members, ang mga employees, mga empleyado, kag aprobado man dapat sa local government unit. Na amo nang hambal. Kung kita ano ay Alas 2:41, Action Radio, Philippine Standard Time, sila lang hasta lang dira ang atong sininga mga taganay nga updates gamay sa inyo. Kay si Tito Will mabagatag na sa aton horoscope, para karon nga now, Nobyembre 6, tuig 2021, Sabado. Kahit ang horoscope, yes. Pinahon naton ang zodiac sign ng Scorpio, na ang mga Scorpio na tao October 23, tugtog Disyembre 21, Scorpio pamati, halungan mo giyed, ba? Tinong birthday ni Subong, halungan mo giyed, ang nabaton mo nga regalo. Kay nga, malakit ina sa mga nakahatag sa imong swerte. Kag isa pag giyed, kung may ara gani nga mangayo sina sa imo, wala ka sang dapat himuon, kundi nga hindi mo pag-ihatag sa ila, ha?
mangindalok pa sa sina nga bagay kay nga amo nang imo ya lucky charm mauhin mo ya titawi basi pa lang niya pampaswerte mo na mo Scorpio maswerte mo nga mga numero 15, 26, 31 kag 33 Scorpio Sagittarius ang mga Sagittarius naman ni taon Nobyembre 22 ug Disyembre 21 kinanglan lang mula Sagittarius sunod ka lang sa kung baga kung sa mga music, go with the flow kung sa tubig. Kung sa music naman, kung ano, upod ka lang. Buting ganun, amo ka lang ni Balaw na hindi man but silingon, makigbagay ka dyan. Na, hindi importante kung diin kadalon sila. Pero ang pinaka-importante sa Sagittarius, amo ang sa imo pagsunod. Kaya nga, kung ikaw makigbagay, kung ikaw ang magsunod, mas nga mag-aayo ang imo sinikapalaran. Mga maswati mo nga mga numero 14, 20, 24, kag 43. Your lucky color is orange. Mo nag-text gid ang nag-message gid, hindi text kay Ara sa Messenger. Nag-message ni sa iya ko nung lucky color sa Scorpio. Blue ang imo sini lucky color, no? Sagittarius, gani? Orange. Okay, sa mga Capricorn naman, Capricorn, Disyembre 22, Enero 19, mag-aabot ang mga swerte sa imo, Capricorn. Gani, wala gid balabasihan ang ginapamensar mo na feeling mo ikaw bala daw ginadalukhan, no? Daw feeling mo daw ginadalukhan kaya sang kalangitan, hindi, na maabot gid ang swerte sa imo. Mas manami ang para sa imo na magpasalamat ka sa kaitaasan. Mas wati mo man nga mga numero 2, 18, 29, kag 27. Violet is your lucky color, Aquarius. Ang mga Aquarius naman, Enero 20, tugtog Pebrero 18. Yes, Aquarius, subong, subong kag hindi sa iban nga adlaw kung sa iban man nga panahon. Kinahanglan mo na ang mga ginatawag. Kinahanglan mo na nga mag-aksyon na gilayon para nga maamat-amat mo man kita kag maangkon ang mga ginahando mo sa kabuhi. Mga masuwati mo naman nga mga numero 1, 17, 20, kag 29. Peach is your lucky color. Pisces, ay mga Pisces naman, Pebrero 19, to Marso 20. Hindi na napagpasapakan ang mga bagay bala Pisces nga sa imo bala pagpati mangin upang o kung mangin problema sa imo mga plano. Never mind. Pamo ka na bala, i-ignore lang na. Kaya nga, do pareho lang bala nga ining do taw-taw so sa mga tigulang taw-taw lang na, sa mga pis-pis nga para magtabog sa humaya naman bala do pamahog nga sa tuod lang hindi gid man makahalaglo. Hindi mo na pagsapakon man. Kaya nga, kung sa pakon mo inamapektuhan, gid ang tanan mo nga mga plano. Pisces, 14, 15, 34, kag 45, ang imo mga masuwati nga numero, red is your lucky color. Saylo kita sa zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries, Marso 21, tugtog Abril 19, bisan dako ang imo sinipagkabalaka, pagpangduha-duha, padayon na lang ang imo gusto nga himuon. Basta, tugot sa imo balatyagon ang paghimo. Kaya nga, aralan niya sa pinsan inang mga negative, mga pagtanaw mo, o kung nagasulod sa pensar mo nga mga negatibo, mga hindi bala maayo, gani liwan, kung anong gusto mo himuon, ari ka lang diya sa mga maayo. Hindi pagtaga-iligwa ang mga negatibo. Aries, do Aries so well. Yes, sa mga Aries, maswerte mo or ninyo ng mga numero 9, 18, 20, 41, brown is your lucky color. Una pa lang ina ng mga zodiac sign para sa ating horoscope, karon nga adlaw relax lang. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos mansang pila sa mga importante nga mga kasibag. This
piana. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 2:53, padayon kita sa pagbasa, sa pagdulong kung sa mga nabilin, pagdulong sa inyo sa mga nabilin ng mga zodiac sign para sa ating horoscope. Yes, ara sinday Rona Trava, daligid lang ha. Tawag ka pamati, kami din ni Dad Janice. Tato Janice, good afternoon kay Tatay Teddy. Hidama yung hapon man. Ara man si Miss Jane Candido Teodore. May yung hapon ng dama monitor lang kami dili sa Sumag. Okay, thank you gid Nanay Perta kag Tito Ambok. Maayong hapon man. Di ba? Okay. Magluwas pagid sina Tita We. Si Alma Posisyon Gonzales mayong hapon lang dira. Nanay Mary Sigovia sa Punta Taytay, salamat man. Yes. Okay na Tita We. Yeah, Inday Margie. Si Inday Margie nag-upod man sa aton live. Good afternoon, Inday Margie Haniva. Kay Dulce Hardio Pagkalinga. Good afternoon lang kono Tita We. Again, kay Inday Lani Rumiano kay sa radyo. Nasaga pamati. No? Bugos nga pamilya dira. Tawe. Ano na tatawe Taurus na tatawe Sa mga Taurus, ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Ano ka man imo ya Taurian man? Nga ginapahog mo yung kaugalingon mo. Mo naman bang sa horoscope mo. Nga ginapahog mo kaugalingon mo. Para mapakigbatuan mo ang kahadlok nga nabatsyagan mo. Bihulag ka na, hindi ka na magpanimuko lang kang magpaminsal sang kung ano ang mga bagay. Kaya ikaw malang mismo nagahingo sa imo kaugalingon nga morto para ikaw mahadlokan. Pakigbatuin na, hulag ka na, hulag o pahimos ka na, panghimos, panglampaso ka na o whatever sa inyo balik kung nara ka. Tungod abi mo, ang rason sina, wala mobility ang lawas mo. Dera ka lang, pahimunong ka lang. Titungog sina, abi mo nagaresulta ina sang kakulang sang pagsalig mo sa kaugalingon mo man nga ikasarang. Ay hindi, kinanglan gwa ka, tindog ka, gwa ka kag magbinggaw sa mga tao sa palibot mo. Okay, para makita mo ang ikasarang sang kaugalingon mo. 11-18-25 kay 21 mga masuwati mga numero. Taurus, white pang imo lucky color. Yes, Gemini, ang mga Gemini naman. Mayo 21 tugtog Hunyo 21. Suwerte, medyo madili-diling pag-abot naman sa mga suwerte sa imo Gemini kung ginbag-o mo ang imo mga priority. Dumdumon mo nga sanggin pili mo kung anong imo mga gusto. Gingamit mo ang imo ikasarang, ang imo kaalam kag abilidad. Pag masuwati mo naman ng mga numero 39, 45, 3-19. Green is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman Hunyo 21, Hulyo 22, nagahinay ang imo sini progress, ang imo sini pag-uswag, tungod nagaka-apektuhan ka sa imo kaluoy sa mga tao. Maluoy ka, tunod, hustugin man na magbatyag ka sang kaluoy. Pero kinahanglan, padayunon mo ya ang imo pagkaaktibo kag kapagsikan ang imo katutom sa pagpaninguha sa imo kaugalingon. 21, 36, 40 kag 25 mga masuwati mga numero. Batian mo na Cancer. Yellow is your lucky color. Yes, Leo, Hulyo 23 to Gusto 22. Lain iya, no? Lain iya kag unique iya. Ka makapilingala kung paano ka iya ginabibuena. Namang nang nakatingala nila dira, no? Mamalibad ka sa mga ara sa tubangan mo nga maayo nga kapalaran, pero sa luyag mo, pero ano ganito pero sa pagpamaliban mo sina, mas dako
kag madamo pag yun nga suwerte ang maangkon mo. Oh. Maswerte mo naman yung mga numero 14, 23, 39, kag 43. Purple is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo naman, gusto 23, tutub Setyembre 23. Ay nano, nagkakadulaan kapag laom. Ay nano man, hindi ka magdula pag laom, ha? Hinanglan manong balik diyan ka isog mo kung may inspirasyon ka. Inspirasyon ka sa mga kakilala mo sa karon nga amo iya ang magahatag sa imo sang swerte kag magapa-inspire sa imo para sa imo kaayuhan. Maswerte mo naman yung mga numero 18, 3, 21, kag 41. Pink is your lucky color. Libra. Ang mga Libra naman, Setyembre 23 to October 22. Ari naman mga matamis ng mga tinaga-Libra. Kung may mabatian ka ng mga matamis ng mga tinaga, hindi ka gidayon magpati-pati, ha? Mas maayo nga sila ang magpati sa imo kay nga, alimpas ang una, napapati mo ang kadaman sa imo mga ginapanghambal tungod nakita nila na maayo ang imo binuhatan. Wow! Libra, maswerte mo nga mga numero 4, 14, 27, kag 35. Beige is your lucky color. Then, nabatian natin tag sa zodiac sign para naman sa ito tag sa horoscope para iya karon adlaw na titawe Sabado. Yes, Sabado, Nobyembre 6 tuig 2021. Luyag anay naton palabot no sang aton man pagpakigunong sa liwat, especially mga kapamilya naton sa bata sa pamilya ni Inting, ang photographer, kinlalagi na si Inting iya sa may barangay Bata. May mga affairs sa school, kung mga si Inting ginatawa. Mas si Inting photographer at sa pamilya ni Inting palabot kita sang aton man pagpakigunong nahalin ina sa kapamilya sa barangay Bata. Kay subong man sa kay Danilo, no? Sa pagtaliwan man ni Danilo nga bana ni Inday Mupra, no? Kay Inday, kay Nanay Pagyed, no? Sa kay Nanay Auring Palon, sa bana ni Inday Concepcion, sa kay Nanay Pagyed sa Purok Sunriser sa barangay Bata, no? Nay Auring Palon, sa imo pan pamilya kami nagapakigunong. Okay? Yes, Tita Wilma, in Ponto Las Tres, daligid lang, ay ito nanay, 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Rasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon. Sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong, sang sining balatian,
agud matap na ang paglatom sini. Kami nagkapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyon ni ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kag madamog nga salamat sa inyo mga palanggan itong mga tagpalamati. Diyo naman sa pagpaalam ni Tito Wilma sa inyo. Inday Margie, Aniva, yes. Inday Blaza, Tito Tuya de Laos, manupudira kay Nanay Sabel sa may Victorious City. Madamog nga salamat sa inyo, na? Sa siningat yun, magpaalam na si Tito Wilma sa Sabadong edisyon sa This Is My Life. Nobyembre 6 to 2021. We only have 49 days until Christmas Day and 56 days until New Year. Pero ang ato naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo sa karoniya nga hapon from Hebrews chapter 11 verse 6. And without faith, it is impossible to please Him. For whoever would draw near to God must believe that He exists and that He rewards those who seek Him. Salamat, Gid. So, happy weekend sa inyo. Sa liwat maayong hapon. Happy Family Day, boss, and happy Sunday. Lunes na naman kita liwat mag-off dinay. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.